Sekarang kita berdoa kepada sekarang dapat bersatu sekarang adalah Allah Espiritu serta Santo Sejing Bermatrulo tentu telah di para sahabat melawas guru sangkali di dalam Yesus Kristus. Segala kesalahan itu yang setelah tahu meyakinkan sudah berbutuh yang Tuhan kami pihak-pihak tenaga mereka terselamat sehingga kami ditarikkan sehingga kami ketuaan mereka sendiri makulah kebetulan keberkahan sendiri karena dunia maupun lawas kegetujian para sendiri. Semoga kebetulan sepenuhnya ia berhubungan dengan mereka selama Tuhan berdiri berdiri sehingga begitu Tuhan bergasih bahwa kebetulan kebetulan sasi kalis dan dia kembali Jumlah pengasas alam keterika mereka liwat oleh pegawai merupakan wasilah. Jumlah melaksana mereka ada yang merupakan agian atau ada sesuatu wasilah banyak mereka. Kalau yang kami berdiri karon ada tampuk atau bangkit nawan kapuri kawadai katapusan pagdayo kembali kami sa imo. Ito kay isang tabargiyasiya rin na rin ito kay isang busaya esposo ito siya mga apostol at ito isang kibasya kapitanas na kamatan ito sa nagpangabuhan sa imo kay anak na sa Kristo ako sa iya pagkira sa iya hinahasag sa imo ang Diyos amahin na mapagagano sa isa ang naging pagtanan sa kultura sesudah bisa
Satan nga tuig sa mga katuigan. O maluluyon kag may nuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadumuan kag nagutas sang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natutiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaubra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangpol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila magaayo sa gilayon. Amnigi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tiun sang pagpanghangkat. Agud magpanikasog kami para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tiun sang krisis kag magdala sa amon sa pagpanibago kag pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa pag-iupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga birhin, ikaayo sang nagamasakit. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria. Igampo mo kami. Ginapasalamatan ginato ng katapos ang Apostleship of Prayer nga mong sponsor sa sining nga aga nga misa. Kag mga kauturan sa kaangtanan sang aton tuigan nga programa ang Bukas Palad. Nagaapilar naman kami tanan sa inyo mga kauturan
sa pagpangayo sang inyo bulawanon nga bulig sa paghalad sang mga sunod nga mga kinahanglanon sang aton mga kauturan nga mga kubos nga aton igahatag sa 23 sang Disyembre. Kung pwede, ang mga dilatas nga aton nga ihatag o kung ihalad sa aton nga misa sugod sa December 16 sa naunang adlaw sang aton aginaldo hasta sa Disyembre 23, amo ang mga masunod: bugas, corned beef, meatloaf, kag iban pa nga mga bagay nga hindi madunot nga aton ihatag sa aton mga kauturan. Kag ini nga programa mangin makahulugan lamang kag nasandig initanan sa inyo nga kaalwan kag bulawanon nga mga tagipusoon. Kag sa gihapon may ara kita light a candle sa aton nga Christmas tree nga magasugod man sa December 16 hasta sa December 24 tag 100 pesos ang bilog. Kag ginapilar namon sa tanan nga mga area coordinators kag sa mga president ng BEC nga initanan aton ipaalinton sa aton tagsa-tagsa ka mga nasakupan. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay bendisyon ng kabutanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa maglakat kita sa paghidaet. Salamat sa Diyos. Palakpakan naton ang Ginoo. Time check, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa aga. Mga kabombo, mayong aga sa inyo tanan. No? Kag bago lang man ito natin nabatian ang bago lang din natapos ng Santos Camisa sa Our Lady of Candles Parish sa pagpamuno ni Monsignor Felix Pasquin. So subong aga, December 12, no? Second Sunday of the month sa bulan sang Disyembre. So may 13 days left na lang kita. At least mag-abot na ang adlaw sang Paskwa. So mga kabombo, no, blessed naman kita subong adlaw, no, kag subong aga. Kay kita subong nakabati sang maayong balita nang nagikan sa banal nga kasulatan. Nagindulong sa aton, no, kagin pa lapad pagid, no, ni Monsignor Felix Pasquin. Kin share yaman sa aton ang kamatuuran, no, sa mga nagakalatabo adlaw-adlaw, sa mga grasya nga naton nga mabaton, no, kag sa mga panguntraman, no, para sa mga negatibo drabi nga mga enerhiya nga magasulod sa aton, no. Syempre sa kaaway no, may panaming kita bala, no, maibato kita sa mga sa iyan nga mga pagpanghangkat, no. So kabalo kita nga sa likod nato nara mismo ang dako kag buhi nga Dios, no, nga ubay sa aton, nagaprotektar sa aton, kag naghatag sa aton sang kaalam kung paano kita mangin madinalagon adlaw. So subong mga aga mga kabombo, nabatian ninyo no ang priska, no, kag makahatag sa inyo sang inspirasyon nga mensahe ni Monsignor Felix
Paskin. So dapat hindi kita magkakalingkang sa mga problema subong panahon, no? Kay ang kung magkalingkang kagidya, iti pirdi kagid, no? Manambalbla nila, winners never quit, no? Hindi tiya mangindi. Wala to na to niya nga ang panguntra amuya ang mag-surrender kag magpangindi sa aton. No? Hindi tayo magpasugot kag kita yang mangindi, no? As long as nagkakabuhi kita, may pag-asa mga kabombo. So to balikan to naton ang patrol, bisitahan to naton kaupod sa Bombo Carla May Defensor, no? Kag balon to naton ang sitwasyon dito sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita diri subong no, sa may Our Lady of Candles, Bombo Andrew, ti sa subong bago lang ginatapos ang Santos nga Misa, kag pasag siya gamay sa aton sini nga mga kabombo, Bombo Andrew, no, bangod nga nag brand out, Yes. no, ati sa subong brand out tagin sa subong Bombo Andrew, that's why nga daw nag technical error kita, bangod sa brand out Scheduled nga wala brownout naton ni kuno, Bombo gine-expectar, Carla, mo? Bombo Andrew. Scheduled brownout ni kuno from 6 a.m. Amo gid gani Hasta ni Bombo kuno Andrew ti. alas 6 to 6 ni kuno or ba Amo pa kalawig, na no? nga aton sini nga preparahan pagid Bombo Andrew bangod man nga nakibot kita no nga nagagulpi lang nga Gani naga man. brand out Bombo Andrew. So sa subong nga rin no, kaupod naman naton diri subong si Monsignor Felix Paskin, Bombo Andrew. So good morning, Father. Mayong aga kabombo naton kag sa kay Bombo Andrew Yes, Father, good morning. kag sa kay Bombo naton Divine are dire kag sa kay Bombo Carla. Yes, so Father, good morning. So sa subong Father, Gaudet Sunday. Gaudete Sunday. Gaudete. Latin word ina Okay. nga kon sa aton pa kalipay, joy, kasadya. Ang pinakaginasandigan silang kalipay naton kay ang Ginoo upod naton. Yes, so that's why nga naka-wear ikaw subong sa pink, no? So may duwa na ka-color, Father, no? Rose or pink ang dapat isuksok sa subong adlaw. Oo. So ang pink nga ini ginagamit ini sa bilog nga tuig kaduha lang. Sa ika-third Sunday of Advent, which is today. Kagdason sa ika-apat nga Domingo sang Lent o kon sang Quaresma. So kaduha lang ni ginagamit no sa bilog nga tuig. Okay. So amo ni Bombo Andrew, no? Possible no political issue ni Bombo Andrew, no? So ay naka-pink subong si Father. So kanami lang niya. Bilog nga kalibutan sa yes. bilog nga simbahan sa kalibutan sa liturhiya naton amo ni ginasuksok nga color pink. Yes. So Father, mensahe mo sa aton sini nga mga kauturan? Yang mensahe naton amo nga bisan ano ang kakatabo sa aton magpakapag-on kita. Kag ang pagkapag-on nga ina ginaupdan sang kalipay. Kalipay tungod sa pagkilala kag sa pagtuo nga ang Dios ari sa aton tunga. Ang Dios malapit kag hindi niya kita pagpabayaan. So tungod sina may peace of mind kita, may kalipay kita. Tapos ang ano ang alagyan pakadto sa kalipay siling ni San Juan Bautista magpaambit, magmaalwan. Ikaduha, hindi kita maghimo sa mga inhostisya. Kag ikatatlo, hindi kita maghimo sing kalakasan batok sa aton nga mga isig katawo. So mo ina ang ginapanugyan ni San Juan Bautista ay kamo ini ang damo mga alagyan sa kalipay. Pero ang mga alagyan nga Diyos noon amo ini pagpaambitanay, to be honest, to be just, kag hindi kita magpanghalit kag magpamahog sa aton nga mga isig katawo. Yes. So, Bombo Andrew, no, ang nangin mensahe man ni Monsignor Felix Paskin sa aton tanan, Bombo Andrew. So, Father, by this week, magasugod na, December 16, magasugod na ang aton sining Misa de Gallo, Misa de Gallo. Misa de Gallo o Misa Aguinaldo sa December 16, 9 days ina antes ang pagkatawo.
So ang tuyo sinang Misa de Aguinaldo amo ang para sa pagpabilin sa mga pumuluyo nga mabakod sa pagtuo. Perseverance of the nation in faith. Tapos ining siyam kadlaw panumduman sa aton sang siyam ka bulan nga pagdala ni Birhen Maria sa iya nga taguangkan sa kaHesus nga natawo sa 24 sang gabi, December 25. Yes, oo. So, Father, mga ano oras diriya magasugod ang misa? Ang Misa de Aguinaldo sa Our Lady of Candles alas 4:30 sa kaagahon. May mga simbahan kita nga duha ang ilang nga Misa de Aguinaldo tungod sa kadamo sa mga tawo. For example, siguro sa katedral, sa diriman sa basta may mga simbahan nga ginahimo nila alas 3 sing kaagahon. Tapos alas 4:30 sang kaagahon nga duha nila para ma-accommodate ang kadamuon sang mga tawo nga nagasimba sa Misa de Aguinaldo. Yes. So, may Father gabi? Tama gid guro ka kwan laban kuno ginabalik na gid sa kaagahon na gid lang. Kaya mo ning atong tradisyon kaagahon. Kung magmisa gid man sa gabi sa sulod sang siyam ka adlaw, hindi ina pagkabigon nga Misa de Aguinaldo. Kabigon ina iya nga Misa Nobenaryo na lang. So amo inaalaagali Father no. So Father 4:30 in the 4:30 AM diri sa Our Lady of Candles amoy nang oras nga magasugod ang Misa de Gallo. Bombo Andrew. So Father, thank you so much. Salamat man sa Bombo Radio Bacolod. Kabay pa ang aton istasyon. Bombo Carla. Okay, nautod sa So, salamat kay Monsignor Felix Pasquin. So, makabalik pa sa Bombo Carla. At sige, no. So, mga kabombo, no, aton na batian sa nagahilapit ng unang adlaw sa sulod sang siyam ina ka adlaw, no, nga simbang gabi. Sa December 16 na, no? So, sa Our Lady of Candles Parish, siya alas 4:30 sa kaagahon, ang Misa de Gallo, no? O kung ang nasiling ni bilang simbang gabi, mga kabombo, no? Before sang pagbunag, no? Sa aton nga manluluwas nga si Jesucristo, no? Nga siya mismo sa taguangkan sa iyang iloy, no? Nga si Maria, Birhen Virgin Mary. So, okay. Balik ka kay Bombo Carla. Sige, Bombo Carla, please come back. Yes, Bombo Andrew. Tamo to na si Monsignor Felix Pasquin, Salamat no? kay Monsignor da. Yes. Thank you kay Father na nautod kita, no? Bombo Andrew. So, mo to 4:30 sa December 16, kaagahon sa December 16 na Bombo Andrew, magasugod na diriya ang Aguinaldo. Diri sa may Our Lady of Candles. Sa tanan man nga mga simbahan diri sa Bacolod City. So, may arasang duwa ka mga misa, no? Sa isa ka simbahan ay ila sining Aguinaldo, Bombo Andrew. So ang iba, di ba, Bombo Carla, dire sa Candles, 4:30 AM. Dayon may 6 AM. Doon mo na. So wala na, Bombo Andrew. 4 Diri sa may Our 4:30 Lady of Candles, lang, isa no? lang gid. Okay. Isa lang gid. So sa San by Sebastian Sunday, niya, among Bombo duwa. Andrew. Sa San Sebastian niya, mong duwa kamisa, no? Yes, Bombo Andrew. So maduwa lang ini siya kamisa kung Sunday siguro, Bombo Okay. Andrew. May 4:30, then ang usual gid nga Okay. misa 6:30 diri sa Our Lady of Candles, Bombo Andrew. Okay, no, the regular nga mass every Sunday morning, no? So Yes. it's 6 AM gid na siya ga-start, no? Well, so excited na ning kalabanan sa aton, Bombo Carla. Amugid gani Bombo Andrew, no? At syempre malapit na ang Christmas, Bombo Andrew. So amugid ni ang ginapreparahan sang tanan. Kag excited kapin pa ang mga kabataan, Bombo Andrew. Insakto ina, no? Kay ang nasiling daan, ang Christmas is for kids na kuno, Bombo Carla. Yes. Sakto ginaamo na no, makita gid nato. Okay. Sige, nadula naman kita, no? Sige. So, Bobo Anthony, I think okay na ina, no? Okay na kita kay Bombo Carla kag dito kay Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. So, time check, kasi kita'y 1 minuto sa nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira, no? Kag
Magusto ko na din kayo dugay, no? Ang atong nga radio magazine program ang Good Morning Philippines. Pero natin sila magatag ko sa planet ng mga importante nga mga panumdoma. Bombo Radyo Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag